Sa number 3, Grupo Progreso gitawaga unconstitutional ang gitukod nga Truth Commission sa Benitez administration. Kampo ni Benitez nagpataga hindi ini unconstitutional kag wala ini gitukod para gubaan lang ang Leonardia administration. Natala na ang magpagbuwas ng executive order si Mayor Albi Benitez para sa gitukod nga Truth Commission, isa ka fact-finding committee na magausisa sa mga nagligad nga transaksyon sang syudad. Sunod Secretary Carol Joseph Chu, Secretary to the Mayor, magahatag man sang giya ang Truth Commission para sa Benitez administration agud masiguro nga transparent ang tanan nga mga transaksyon sa pagsugod sa iya pagpanghimanwa. Taliwas ini sa nangin pahayag sa spokesperson sa Grupo Progreso nga si Dr. Chris Sorongon nga ginhimo lamang ang Truth Commission agud gub-on ang ani administrasyon paagi sa pagpalaptas ang fake news. Ginugang ni Sorongon nga kasubong na lang sang natukod man nga Philippine Truth Commission sa Aquino administration sang July 2010 nga gideclare sa Supreme Court and Bank nga unconstitutional. Pero ginpahayag naman ni Chu, mangin kabahin lamang sang City Legal Office ang komitiba kag wala man sila sa matunon nga sweldo para sa dugang nga designation kag function. Hindi yan kay silang lagson sila nag-base dito. Hindi yan kay sila. It's the city government transactions that will be reviewed. No, kay kung nang tao kung di nagsala, di nang naghali ng mga adverse findings. Ano ang problema dito? So we learn from that.